Night watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kang mga viewers. Medyo maulanon diri sa syudad sang Iloilo. Kaya na nagtupa ang ulan kag subong okay na naman ang panahon. So halong-halong sa atong makuturan sa pagpauli kung ara ka mo sa sagwa. Kay basi blang magkatrangkaso ka mo. Mabudlay gid, mabudlay ang tsimpo. Sa atong mga listeners sa Luzon, Visayas, Mindanao, mayong gabi mga ka-newsline. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, kay check naton dugay-dugay ang atong mga kaundan sa mga informasyon. Unahon naton check na yung atong local pag-asa, yara na ang atong weather specialist. Naka-standby sa aton nga linya. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rolly Cuenca, sir, mamayong gabi. Yes sir, mayong gabi man sir, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Amo naton latest update sa subong adlaw March 2, 2023. Sa karon northeast monsoon o lami. Okay? Yes, sir. Nadula ang atong connection bangod nga naga-fluctuate subong ang signal kay na pa ni ang kuan sang internet ang magani gay na nga nawata ka pauyon pero gadula-dula hastang signal apektado balikan ta ang aton nga local pag-asa ara na sa linya. Engineer Rolly Cuenca, pa sa pasensya, nautod kita. Go ahead, sir. Yes sir, okay na sir sa intindihan tama ng mga technical error na or ano nato na problem. Okay. So sa aton nga forecast range of temperature no yara kita sa 24 degrees centigrado. Ang aton nga adlaw nagtunod alas 6 no kag magabot na kini siya alas 4 karon sa Kasidmon. Kagamon nato kagabot sa aga. Kagamon nato latest weather update na sa subong adlaw hindi sa Iloilo radio station. Ako si Rolly Cuenca. Ano niyang pag-ulan-ulan, sir? Dala ini sang amihan? Yes sir, bali ang aton nga mga pag-ulan-ulan subong sir no tuga ini or extension ini sa nga shear line aton nga ginatawag no. Bali ang iyang extension or cloudiness labot di sa Western Visayas sa siya nagatuga sa mga light to moderate nato subong. So wala man kita sa mga weather disturbance. Pardon sir? Wala man kita sa weather disturbance. Yes sir, sa karon sir wala man kita may na-monitor nga ini low pressure area no or bagyos sulod sa gaman sa ating par. Okay. Engineer Rolly Cuenca, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Yes sir, thank you kag mayong gabi man. Iloilo Newsline Weather Update. Minutos na nakaligad sa alas 9. Philippine National Police nagpagwa sa impormasyon nga mayara sila nga ginadudahan nga mga police officers nga lead sa involved sa illegal drugs. Samtang President Ferdinand Bongbong Marcos nagpabutyag nga pabakuron pagid nila ang relasyones sa Pilipinas kag Malaysia matapos nga nagbisita sa Pilipinas ang Prime Minister sa nasambit nga lugar.
Kagaton man i-check karon ang pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga naghambal ini nga dapat ipatuman ng strict implementation sa anti-hazing law matapos nga nakamayara nga gin-report nga napulo tanan ka mga kaso ang mga biktima sa hazing. Kagisa na dire amo ini si John Matthew Salilig nga taga Mindanao nga isa ini ka chemical engineering o kung nagakuha sang chemical engineering sa Adamson University. Yawan pangita iya pamilya, yawan subay nga subay, tob-tob sang ulihi nga nagakabalakan ng pamilya ya. Why gid pa nga mga classmates ya ginkaduan na ni. Pero why gid sa mga impormasyon nga nakuha ang iyang pamilya tob-tob sang ulihi nga may isa siya ka classmate nga na konsensya nagwa kang ang mga involved diri madamo-damo kag bulubanta mga stinta tanan kabilog ang nagpadol sa iya bangod sa sining fraternity nga iya nga ginsudlan ang panawg welcome rights pero nataman kagin pasone nga may ara pang involved ring police escorts no nga involved ko kag iban pang mga classmates niya sa ilang universidad nga nagbakol man siya tubtob nga napuruhan ini si John Matthew Salilig. So may mga nagkaladakpan, may ara man nga nakonfiskar nga salakyan, ngang salakyan nga SUV, amo kuno ini ang ginsakyan sa ni John Matthew Salilig samtang nga nagalalain na siya kag sang ulihi daw na dulaan sang palangabu o kon sang paling pang kabuhi no nadulaan sang kabuhi tob-tob nga ginbutang sa isa ka compartment naman sang isa ka salakyan kag didto nga ginlubong nila ang plano tani nga idagdag ini sa suba o kon sa dagat no ipaanod na lang pero sang uli may ara nga nagamba nga ilubong kag dire nga na kutkutan ang lawas ni John Matthew Salilig nga perte kadamo sang lagom. So i-check nato nini karon ang dugang nga mga impormasyon kag hibalon taman karon ng update sa ginpagwa nga impormasyon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga naga-extend sang prangkisa sang permit sang mga traditional jeepneys from June 30 to December 31. Instead nga June 30 wala na bugto ng hurangos sang traditional jeepneys. So gin-extend ini base man sa order ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga naghambal siya sa taga-LTFRB nga tanawon ang mga salakyan kay base may aramada salakyan mayad pa hindi pwede nga siling nga i-convert na lang ni sa modernized jeep kay may ara man niya mga drivers nga kabalo magalong mayo pang salakyan may ara dira nga nagakanang-kanang pa kay ginasagod nila sa mayo hindi man siling nga pabayaan mo na lang na hindi man siling nga i-convert mo na tanan-tanan sa modernized jeep i-considerar kag tan-awon ini sang mayo ang mga pagsulundan parte sa modernization program. So ara ng mando sang presidente sa LTFRB kag buhay tamabalan ko na no ang ilang paghimon parte ni sa ginapasuni nga modernization way pan problema ambal ni President BBM pero reviewon ang mga salakyan tanawon sa mayo hindi siling nga tanan nga traditional jeepney ibaliwala mo i-considerar mo man kay may ara iya nga mayad pa mo mayo pa yang salakyan mayo pang lawas niya hindi pa siling gupaton hindi pa siling kagang 28 minutos na nakaligad sa alas 9 kaga bypass dere bypass didto
Grabe, subong nga operasyon sa ato mga pulis, pero may ara pagid nga duso sa gyapon sang illegal nga droga. Sang tinalikdan man nga gabi ginsulod sang 3 ka mga hold-uppers ang J&T Express nga nahamtang sa barangay Quintin sa Lazaro, gintaban ang 692 mil pesos ginpangtayaan ang mga empleyado sa J&T nga wala ini sila makamove, ginambalan nga magduloko, ginambalan sila nga hindi magiho, ginkuha ang ilang koleksyon sang J&T Express kag ginpalagyo sang 3 ka mga sospetsado. Ang ila direksyon sa pagpalagyo going to Quintinsalas kag posible nagliko ini pawala sa NIA, National Irrigation Administration, pakadto sa San Isidro Haro, kag isa o konduha sa mga suspects identify na sa aton nga mga pulis pagi sa Rogues Gallery. So naka-navy blue sila sang dilargo, kag naka-t-shirt sa puti, navy blue kalabanan nga nagagamit ina mga security guards. Pero why man kita nagahambal direkta nga ang mga suspects nga involved ang mga gwardya posible sa ibang nga establishmento nga nagka-interest nga holdapon ang nasambit nga pera o kunang ining J&T Express. Pero depende na sa pagpadalom sa aton nga mga pulis sa pagkandak sang investigation. Kay si Mayor Jerry Triñas naghatag na sang cash reward nga para nga magkaladakpan, ma-identify, mapasakaan sa kaso ang mga sospetsado. Ang cash reward 100,000 pesos nga madakpan lang ang ini nga mga suspects. 31 minutos na nakaligad sa alas 9. Kag ining impormasyon ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Pinang Flower Shop na hamtang sa Isnart City proper nga baligya sa Mabulak, ginabanagyan ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme. Mayara silang mobile number 0920-805-6483, 0920-805-6483, kag 0916-786-8896. Pinang's Flower Shop. More power, Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing.
We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega Road Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 5, 6, 7, go! Hello mga
mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Over. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sergeant Many Grocery. Minutos na nakaligad sa alas na 9. Si President Ferdinand Bongbong Marcos nagpahayag nga confident siya nga ma-improve ang parte ini sa food security bla, no? Makatulot bawas kita, no, kag ma-address ining poverty sa madali nga panahon sa iya nga administration. Yari si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We will further increase our capacity to take part in our goal to address poverty, ensure food security, and protect the environment even at the barangay level. I am thankful for the preparations that you have made, not only in setting up this activity, but also in committing to sustain the success of the whole program, not only for now, but in the coming years. And the witty abbreviation for easy name recall is also noteworthy, as it signifies this administration's sincerity and resolve to address the issues of food prices and food supply. The Hapag kay BBM merges two programs of the DA and the DILG. One is the DA's Green Revolution 2.0, Plans for Bountiful Barangays movement, which aims to increase local production of fruits and vegetables by turning urban, peri-urban, and rural areas into patches of green, edible landscapes. Kaya po, ang tawag dito is Green Revolution 2.0 dahil ang unang Green Revolution ay nung nakaraan, noong 1970s, noong nagkaroon tayo ng napakalaking drought. At ganito rin, naging problema ang supply ng ating mga gulay, ating mga prutas, at nag-launch ang pamahalaan ng tinatawag na Green Revolution. Ngayon na nahaharap tayo sa problema ulit ng food supply at ng presyo ng pagkain, ay ibinuhay natin ulit ang Green Revolution para naman maging sapat ang supply para sa ating mga kababayan, ang gulay at saka ng prutas. And this program encourages our people to grow their own food and other kitchen ingredients close to home, which improves access to affordable, safe, nutritious meals every day. To complement this, the DILG is implementing the Halinay Magtanim ng Prutas at Gulay movement, which aims to build community gardens in every barangay to diversify food sources and to contribute to food security within each neighborhood. With the fusion of these two programs, I am certain we will be able to quickly and effectively promote urban agriculture in the entire country and to foster greater ties among residents at the barangay level. Yun naman po, sa DILG ay hindi lamang doon sa pag-aari na lupa ng bawat isang pamilya o isang individual, kung hindi maghahanap po ng lupa para sa buong barangay na doon sila magtatanim. At bawat isa, siyempre, meron silang sarili at pagsasama, parang maliit na cooperative para ipagsasama-sama lahat ng kanilang supply, kanilang share. Yan po ang DILG program. The challenges of food shortages and price hikes serve as an opportunity to rethink our supply systems. I'm grateful that these two agencies have taken on the challenge and have found innovative solutions through the Hapag kay BBM. This is a good beginning.
but we must continuously come up with more innovative solutions to address hunger and make nutritious food available to every Filipino. Amo ining programa sa atong presidente sa administration ni President BBM sa Green Revolution nga sang una 1970 sa muman ini ang programa ay labi na sang iya sini nga amay so ginbuhi iya liwat para nga ma-address ang poverty, ma-address ang kulang supply sa aton nga mga pagkaon, bagag makapananumtanom mga aton nga makuturan bisan nga ara sa barangay. Tianhon mo ang iba naman nga mga barangay ni puro na simentado. Way nasang talamnan. Instead nga Green Revolution, alang-alang ititon mo na mga haligi da mga simentado na da nga mga lugar sa barangay. Kapin pabi ang mga barangay officials so kung kapitan way man sang plano, way man sang plano nga mag-put up dira sang Green Revolution. Way man sa plano sa iya nga mapumluyo. Butang salang-alang mi bisan nanhon sang taga DILG. Masilim lang DILG. Mo ni report namon base mo imuan nyo naman sa President BBM sang report nga warat datsoy. Ang report nga matudtod among i-report ninyo. Gaga ang report nga ma-address ini ang gutom, ang poverty sa nga atong makuturan amo nang i-report ninyo. Hindi kay reportan nyo lang nga wala diri wala dito, reportan nyo nga mayad pero sa matuod nagaantos ng pumuluyo nyo. minutos na nakaligad sa alas 9 ka ginadulong sa inyo sang Cindy Sandy Store na hamtang sa Rizal Palapala Uno City proper wholesaler kag retailer sang mga baligya dira mga chichirias, mga soft drinks, mga ilimnon arada sa Rizal Palapala Uno City proper sa Cindy Sandy Store. Kag basi magbakal kamo sa mapriskang isda ara sa Crossing Patio Dueñas Iloilo. Kadtuin nyo lang na pwesto ni Niji Matupas luto man ni sila ni Digol, no? Ga-cater man sila. Kung sino magpa-cater dara, kadto lang mo sa Crossing Patio Dueñas Iloilo. Ipabati taman sa inyo ang payag naman sa spokesperson sa Philippine National Police pagi kay Lieutenant Colonel Kimberly Mulitas, assistant spokesperson sa 5-man advisory group nga gin-create ni Police General Rodolfo Azuren Jr. So no siya, more than 300 kuno ka mga police officers nga gin-screen nga alleged involved, no? Sa narco trade nagabaligya sa illegal drugs o kung involved sa illegal drugs kung sila ang mga drug protector. Yari si Police Lieutenant Colonel Kimberly Mulitas, assistant spokesperson. It was reported that for a background, Carmina, we prepared all the documents that they need for 2 months prior to the first time that they convened as a panel. So everything has been made available for them. The work process has been prepared. The way they're going to go through all the documents has also been prepared for them. So it came as came with ease when they convened already. There's 5 of them. If there's one who is not present, the panel will not assess anything. So it has to be all the 5 members present, and then they come and convene here in Camp Crame, and then when they start the deliberation from 8 a.m., no one is allowed to disturb them. So it's a closed deliberation among the 5-member panel. and the documents that they peruse, that they evaluate, what are these documents, Lieutenant Colonel? Well, this processing or this evaluation is administrative. I just want to reiterate that one. So all documents also are available in or
all records are available here in the organization. So anything that they ask for has already been prepared. Like what? But Like what kind of documents? okay. Their work backgrounds, were assignments of their previous assignments, family background, everything. Because we have a very good we have a very good we have a very good working system in the PNP where we have the background of all our personnel in the Philippine National Police. So everything is properly recorded. All the assignments, all the previous assignments, all the previous works, even the cases where these police officers were involved, are readily available for the panel to use. Okay, the panel has processed 217 senior police officers. How many of this number do not have links to the narco trade? Okay, just a brief update, Carmina. The first time the panel convened, they processed 118 officers. The second time, that was yesterday, they processed 217. All right. And right now, this is the third day that they convened, and they're still deliberating. So we have more than 217. Yeah. They hope to complete around 500 today, but the results, because they're a recommending advisory council, the results of the processed officers will be forwarded to the SILG office, and then the Secretary of the Interior and Local Government will render his proper report to the President, and only then will we reveal the results of the panel discussion. Right, but back to my question: how many of the officers that you've processed so far and evaluated have no links at all with the drug trade? Okay, the way we designed the work, the process flow is that the 5 panel is supposed to evaluate, assess all the documents available for them, and and then they would recommend, based on their assessment, they would recommend to the secretary their findings, and from there, the secretary will provide this report to the president. It is up to the president to decide, since he is the appointing authority of our third level officers. It is up to the president to decide to give the final clearance for each officer. Okay. So as of this time, there is no one is cleared, but all the less than 500 officers has already been processed. Let me rephrase my question, Lieutenant Colonel Molitas. How many of those that have been evaluated have been recommended by the 5-member panel to proceed to the next level of scrutiny, which is by the NAPOCON? I understand the question. The way it goes is that the panel wants to complete all the 955 to be processed, and then they will altogether submit the recommendation to the secretary. So far, the panel hasn't decided yet. Yeah, the panel has not yet forwarded the findings of the over 500, hopefully today, to the secretary. They will have to finish all the 955 first, and then they will render the report altogether to the secretary. I get your point there. Okay, so going back to the process now. If the 5-member panel goes through all these documents, let me ask you, if any of these documents go into some level of lifestyle check, are you also coordinating with the AMLAC? Have these officers been asked to sign bank waivers? Well, if the findings of the panel would require that, then we will have to forward that recommendation to the National Police Commission, and then they will be the one to provide summons for the officers, or they will go through the next level of assessment by the National Police Commission. Because if there's any involvement in the narco trade, Lieutenant Colonel, can it be seen actually in these documents that the panel evaluates? It's possible. How? We cannot say that it's not
we cannot say that we don't have any documents that would link them to that. We do have statements of assets and liabilities. We do have ITRs. We do have complete background being conducted by officers who we cannot reveal at this time, but we do background checks to all these officers to whom the panel deemed necessary that it should be done. So we have to really wait for the process to be completed before we provide the official results. And we assure, of course, you and everyone, and of course the public, because I believe that the public is waiting for the result of this 5-month panel process to be finished. And rest assured that if anyone is found out to be involved in any illegal drug activity, we will reveal this to the public in due time. It is a very tedious process what this 5-member panel has embarked on. Talk to us about the challenges that they're facing. It is, I believe that having this 5-month panel convened, given their work and their personal, of course, the things that they do individually, we are very thankful that they give time to convene and do this process for us. They are composed of 2 seasoned officers and 3 seasoned lawyers. So we're very confident that that they will complete this process. But what are the stumbling blocks? Well, stumbling blocks, as of now, believe it or not, there's none. Because as I have mentioned earlier, when I said we prepared 2 months prior to the convening of the 5-man panel. It has been properly discussed, the workflow, the documents needed. They already gave the time for preparation. So that 2 months lead time before they first convened was really a good time to be able to provide what is needed for the assessment process. I'll give you an example, Lieutenant. Porsyon sa pagbabutyag ni Police Lieutenant Colonel Kimberly Molitas. So hindi pa nila ma-divulge, hindi pa nila mahambal kung sino ginadi nga mga police colonel sa police generals ang nagtender sa courtesy resignation nga involved sa narco trade. Kayon going subong ang processing sang ilang nga mapapilis ginascrutinize ang mayos ang 5-man team para mabalaan gid kung sino ang protektor, sino ang naga-engage sa illegal drugs, sino bala diri sa ila ang hipos-hipos lang nga mayara gali involvement sa mga dorogista. So kabay pa nga mabalaan natin, kabay pa ma-divulge mas temprano nga mababalaan man sang publiko. Kaya na nga Jocelyn Fonteveros, kay partner Martin da, kag sila kabataan mayong gabi sa inyo tanan. Kay Pangging man sa mangod ni Nang Jo, mayong gabi. Kag sa iban pa nato ang mga boardmates sa Andrade's Boarding House sa San Nicolas Lapas, mayong gabi sa inyong tanan. 57 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday sa inyo. Kag sa mga magahiwat pa lang sang kadlawan, advance happy birthday. So sa ato mga listeners kag mga viewers, partikularmente sa siyudad sang Iloilo, mayara dira nga madurgista sa inyong barangay, sugid nyo sa mga barangay officials nga wala nag-aakto, isugid nyo sa aton nga mga otoridad. Kay base ibla siya protektor, kay why siya nag-aakto sa iya responsibilidad nga proteksyonan ng mga pumuluyo sa iya barangay. So hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magduwa-duwa nga magpanugid dali ng eleksyon na July 1 to 7, filing na sang COC sang Certificate of Candidacy bangod October 30, eleksyon na mga kabyanan. Kag magpili na kita sang Mayo nga mga barangay officials sa nga ibutang sa pwesto hasta iski chairman naton, no? Siling kita mga
chairman, damo-damo mga miyembro sa Sangguniang Kabataan kag mangin magapamuno sa Sangguniang Kabataan, pertek damo-damo, no? Magapili kita pero ang pilion ta nga iski chairman naton sa barangay mas mayo kabalo mga himanwa, kabalo magtatap sa mga pamatanon, kabalo siya maggasto sa pundo nga iya-share sa barangay nga hindi siya pagintrahan sa mga barangay officials. So kung sa ang kapitan nga hindi pagkuhaon nila pundo, sila yakbalo magpalakat. That's why nga gina-train na sila sa mas mayo kay kuninali nga magkadto na sila sa insaktong edad, malabot na nila insaktong edad, kung manghimanwa sila, kabalo na sila magpalakat. Amo inang purpose ang Sangguniang Kabataan o kung SK. So, pili-pili na kamo kung sinong mayad nga butang da sa inyo nga barangay, sino ang mayad nga ipabilin, sinong mayad nga kakason, hindi na pagbutuhon. Okay? Para man nga umwad pang inyo barangay. Para nga mabago naman leader ninyo nga mayara nga may political will, kabalo siya magpatuman sa mga layi, kabalo man siya nga magtanaw kung anong mayad, ano ang malain. So sa tanan-tanan nato nga mga listeners ka mga viewers, paliog lang pa shoutout dire kay aton nina nga pagabasahon. Sa mga naga-text dire sa aton, sa mga nagapalabot sa mga informasyon, thank you so much. No, kung may mga arabada nga mga informasyon, may insidente, aksidente, chat lang mo dire sa Iloilonewsline. Sa kay Police Colonel Ronaldo Palomo, welcome sa Iloilo. Welcome back. Kabay pa nga mapatuman mo, insakto lang ang pagdumalahan sa probinsya sang Iloilo. Sa Tagabalya Car Transit Incorporated, mayong gabi sa inyo nga tanan. Kag salamat man sa pagtanaw kag pagpamati. Sa siyudad sang Iloilo, kita mo tong hold up to. Mga 692,000 ang gintaban niya. Kabay pa magkaladakpan ni Guro, way naguro sang inugro mga sapat nila ni. Kundi sige man himo sang kriminalidad, nagliligad ni nga mga tinuig linto sa 2008, 2010 kag amat-amat sa boom sang 2012 until 2018. Amo-amo ni no nga mga senaryo, gusto patalangon, gusto i-divert ang atensyon sa kampanya kontra sa illegal drugs. May ara nga mga kriminalidad nga nagaluntad katapusan isama lang galian nagakapot sila. No? Gahimo lang senaryo kay ang sa likod man sang durugista, sang drug lord, may ara man nga pulis nga involved, nga amo ang nagadrawing para nga i-divert ang atensyon sa mga pumuluyo. Hindi ayan nga mo naman gabay pa nga madiskubre ni sang aton nga mga otoridad nga mga matino, sang aton nga mga pulis nga wala dagta, wala sang baid parte sa graft and corruption kag sa illegal drugs. So kabay pa nga magkaladakpan na ni tanan-tanan ng puno gidla nga nagapalapta sang illegal drugs diri sa syudad sang Iloilo. Kag kabay pa nga magkaladakpan man ang mga suspects do nga naghold up sa J&T Express nga sang tinalikdan ng gabi. Abi kay madulom-dulom dang area mo. Tabok lang ni sang NTC ang J&T Express nga warehouse. So kabay pa nga mabutangan na sang mga CCTV kay daw mayara man ta CCTV ordinance. Wala na to. Daway ginatum patumanaw sang insakto dapat ani nga mayara kita nga isa ginadak opisina nga mo nagalagaw para ma-check kung nagatuman ini nga aton nga establishment commercial hasta mga barangay. May ara da nga ginabutang sa barangay nga wala man, way man nagagana ang mga CCTV nila, guba, dako ka gasto sa barangay, nga overpriced pa ng iban. Bakal man mo to si CCTV kung sa insakto bakal man hindi tamak dako sang gasto no? Gagamay man ang sang magasto nyo, pero ibanda sobra 100,000 gasto nila, ginapalapawan nilang ang mga pumuluyo. Ga-overprice sila mo ng graft and corruption, gasulod ng graft and corruption.
kabay pa nga ma-check ini sa aton city government kung may ara gatuman hasta ni lang pag service ang dapat libre nga tubig sa mga restaurant. Iban way gigasunod. Injakto na si kagawa dilis tante. Way nila ginasunod sang iban nga mga nagabaligya sa mga pagkaon da. Kaya gusto nila mahulog-hulog ka to sa window o kung magbakal ka sang tubig nga bottled water sa ila, why sila sang may ginapreparar nga libre nga tubig? Daw pila lang guro ka porsyento sa 100% base may 20% lang na daguro nga naga-provide sang tubig kalabanan why gid mga bintahuso. Libutan nyo lang mga restaurant ang mga kalananda. Kay why gid pabaklon kanila sang sa mag-provide sila sang libre nga ara na nakasaad sa ordinansa. So sa ato mga listeners ka mga viewers, thank you so much. Wala na kita sa antiniyon sa ato nga pagpangalagad. Upod na kay Toto Boy Jeff kag Nonoy MJ. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.